Maupay nga adlaw sa iyo nga tanan, mga kalbayognon. Ini aniyo Sekretarya Elena Manadayday Cortado. Kaupod niyo naliwat sa aton programa nga Speak Up. Gan syempre ako gihapon iyo Vice Mayor Rex Daguman, di nila si Speak Up. Diin, klaro ang balaod, klaro ang serbisyo. Vice, ang topic naton niya na importante para sa aton panlawas ngan kalimpyo sang syudad, ang Zero Open Defecation Ordinance. Sakto manaday, ini ang Ordinance Number 2022-04-006 ngan gindisenyo para makapugong sa open defecation o paglibang bisan diin nga diri CR. O mentro ini para sa mas malimpyo, mas simsog na kalbayog. Ang tuyo sini simple lang, maprotektaran ang public health, malikyan ang baho, sakit ngan polusyon sa komunidad. Applicable ini sa tanan, residente man o dere residente, basta sulod san kalbayog. Klaro, diri pwede maglibang sa open spaces sugad sa plaza, playground, school ground, church grounds, o bisan diin na waray husto nga CR. Duhala ang ginbabawal pero klarado. An open defecation san bisan diin nga diri CR. Ang paglabog o pagbaya sin fecal waste sa lugar nga accessible sa publiko. Siyempre, kung may bawal, may penalty. Aadi ang penalty, 500 pesos kada offense, up to 8 hours community service or both, depende sa korte. Pero pwede liwat magbayad voluntary, sulod san 36 oras agud malikayan ang kaso. Ada gihapon ang Barangay Sanitation Control Team nga nagbabantay sini. Ginpapamunuan ini sang kapitan, upod ang kagawad on health, barangay health worker ngan midwife. Ira trabaho ang monitoring enforcement ngan information campaign. Gan para masiguro nga mapadayon ini nga programa, May ada annual allocation nga 100,000 pesos para sa information drive, materials, monitoring and assistance sa qualified beneficiaries. klaro nga ang Zero Open Defecation Ordinance para mas malimpyo kan mas disente nga kalbayog. Tungod kay ang kalimpyuhan, responsibilidad sa tagsa-tagsa. Padayon kita mag-aram, magpakiana, nga mag-speak up.